Mga kautoran, mayupid nga adlaw sa inyong tanan. Kag sa sining itiyo, nagapadayon kita sa pagpasalamat sa Ginoo. Kay makaupdanay na naman kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Kag ini magita sa Marcos Kapitulo 3, alin sa 28 tugtog sa 30. Kag ang pulong sa Ginoo nagahambal sa subong sining. Dumduman ninyo nga ang mga tao sarang mapatawad sang tanan nila nga mga sala kag sang tanan nga mga malain nga ila ginpanghambal batok sa Dios. Pero ang tao nga nagahambal sing malain batok sa Espiritu Santo hindi gid mapatawad. Kay siya nakahimo sing sala wala sing katapusan. Ginhambal ini ni Jesus kay may iban nga nagasiling may malaot nga espiritu sa iya. Ini amo ang pulong sang Ginoo kag pagatan-aw naton ini sing maayo agud nga makuha naton ang mga kaundan sining tanan. Kung subagay, ang bilog nga istorya, makita mo gid sa 20, tub sa 30. Marcos 3, halin sa 20, tub sa 30. Apang aton lamang ginhungod nga basahon, halin sa 28, agud nga makuha naton sing labing athag kung ano gid ang matudtuod nga leksyon nga ginhatag sa balaan nga kasulatan sa aton. Ang istorya dire sa kabugusan nagahambal ini nahanungod kay Satanas nga kaaway sang Dios kag aton man mga kaaway nga mga tao. Pero kung kaysa hindi naton kaayo mahangpan nga ang may Satanas sa kalibutan. Ano ang Diyos sang pagtugan niya sang kalibutan kag sang mga tao nga nag-istar sa sininga duta? Ano nagtugaman ang Diyos kay Satanas? Gintugaman bala niya si Satanas? Kay ato na ibaloan nga ang Diyos matarong kag nga ang daw hindi kita makaintindi kay abi naton gintugaman sang Dios si Satanas. Ang matarong nga Dios hindi maghimo sang mga malain katulad kay Satanas. Pero ang istorya nga nagapamatuod nga may Satanas gid sa sininga kalibutan ara sa Isaiah Kapitulo 14. Ang Isaiah Kapitulo 14 nagahambal sa aton nga may tinuga nga mo si Lucifer ang matahom nga anghel nga gintuga sang Dios. Nagabot ang tion nga ini nga anghel nga gingalanan kay Lucifer. Nagrebelde siya sa Dios. Nagtubo ang bugal siyang kabuhi. Kag gusto niya nga makigatupong sa Ginoo. Kag gusto man niya sa sininga anghel nga si Lucifer nga simbahon man siya katulad sa Dios. Katungod siya nga nagrebelde siya batok sa Ginoo, ginsikway siya sang Dios kag nahimo nga Satanas. So wala ang Dios naghimo sing malaot nga amo si Satanas, pero tungod kay nagrebelde ini nga anghel kag ginsikway siya sang Dios, nahimo siya nga Satanas nga amo ang kaaway sang Dios, halin sa una tubtob subong kag nangin kaaway man naton siya. Sang si Ginoong Hesus nagapanudlo sa mga Hudiyo sang diri pa siya sa duta, may mga Hudiyo kag mga Parisiyo nga wala nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Kag si Kristo naghambal sa ila
sa sining mga tao nga nagsikway kay Kristo. Sila ni Kristo sa ila, kamo mga anak sang inyo amay nga amo si Satanas, kag gusto ninyo nga tumanon ang gusto ni Satanas. Si Satanas butigon kag manugpatay sang mga tao. Kag amo ina sila ni Kristo ang inyo man balatyagon, kay mga anak kamo ni Satanas, gusto ninyo nga sundon ang balatyagon sang inyo amay nga amo si Satanas. Sa matag nga paghambal, ang mga tao nga wala magtuo kag nagbaton kay Kristo, si Kristo mismo nagsiling. Kag ini makita nimo sa John chapter 8 verse 44. Siling ni Kristo, kamo sinuoy na nga mga tao ang wala magtuo kag nagbaton kay Kristo, mga anak sang inyo amay nga amo si Satanas. So aton gid nga kilalahon nga may Satanas gid sa sini nga kalibutan, nga amo ang kaaway sang Ginoo kag kaaway man sang mga Kristohanon. Kag ang subilanon diri nga may kaangtanan sina nga kamatuoran, nagsugod sa 28, Marcos 3:28. Ako nini pagabasahon liwat agod nga masilsil sa aton unahuna. Nagasiling dire si Ginoong Hesus, dumduman ninyo ini, ang mga tao sarang mapatawad sang tanan nilang mga sala, kag sang tanan nga malain nga ila ginhambal batok sang Dios. Dumdumo naton nga nagasiling siya dire, sarang mapatawad sang Dios. Oko ni Ginoong Hesus, ang tanan nga sahi sang sala pwede mapatawad, kag ang tanan nga mga malain nga hinambalan sang tao batok sa Dios pwede mapatawad ni Ginoong Hesus ang aton manluluwas sa sining kalibutan. Pero agod nga ang tao mapatawad sang ila sala, sang aton mga sala, may kondisyon ang Bible nga nagasiling, kon ituad naton ang aton mga sala, ang Dios magapatawad kag magatinlo sang tanan naton nga mga kalapasan. Tanaw naton diri ang kondisyon, kon ituad naton ang aton mga sala, ang Dios magapatawad sa aton. 1 John chapter 1 verse 9, dira amo ina ang ginahambal. Kung sa aton pa ang Dios makapatawad sang tanan nga say sang klase sang sala, pero ang kondisyon kung aton ituad sa Dios, ihambal naton sa Dios nga kita may sala, kag pangayuan naton sing kapatawaran sa Dios, kung aton lamang kilalahon ang aton sala, batonon naton sa tubangan sa Dios nga kita may sala, kag hinulsulan naton ina nga sala. Nagsiling ang Bible nga kita iyang patawaron kag tinluan niya ang tanan naton nga mga kalapasan, siling sang balaan nga kasulatan. Kagini nga Dios nagapanawag sa tanan nga mga tao, kag nagasugo siya nga dapat ang tanan nga mga tao maghinulsol gid sang ila mga sala agod nga mapatawad. Nga tanan nga mga tao, tungod kay Bible naghambal sa aton nga ang tanan nga mga tao may sala, ang tanan nakasala kag nakabsan sang himaya sang Dios, kag ang bayad sang aton sala amo ang kamatayon kung hindi kita maghinulsol kag hindi naton ituad sa Dios ang aton mga kalapasan. So sa Acts chapter 17
verse 30, ang Dios nagapanawag nga dapat ang tanan nga mga tao sa sining kalibutan maghinulsol sang ila mga sala. Mga kautoran, ang pulong bala nga paghinulsol nagakahulugan sig subong sini. Talikdan naton ang sala, biyaan naton ang sala, kag magliso kita sa Dios, o kon talikdan ang sala kag magdangop sa Dios kay man kada adlaw nga makahimo kita sang sala, nagapalayo kita sa Ginoo. So ang paghinulsol amo ang pagbiya sina nga sala kag pagbalik sa Dios kay nahilayo na kita sa Dios, nahamulag na kita sa Dios tungod sang aton mga kalapasan. So ang paghinulsol amo ang pagtalikod, pagbiya gikan sa sala kag pagbalik sa Ginoo. Siguro ang dagway sini agod maintindihan naton maayo kung anugid ang kahulugan sa paghinulsol. Ang Dios naghatag sa aton sa isa ka sugilanon. Kagini nga sugilanon makita nimo sa Lucas kapitulo 15 halin sa 11 pagkadto sa 24, ginatawag ini nga prodigal son, o kon ang bata nga naglayas, nagpalagyo, halin siya nga amay pero nagbalik liwat. So ang bata nga nagpalayo o kon prodigal son, amo ini ang istorya diri. Ang istorya ini, ang bata nga ni halin sa isa ka pamilya nga makabig naton nga may kasarangan nga family, kag may utod siya, duwa sila ka mag-utod nga lalaki, kag ang manghod naghambal siyang tatay nga iyang pangayoon ang iyang party sa ilang pagkabutang. Wala pa gani mapatay si tatay niya, gusto na niya nga partihon ang ilang pagkabutang. So adlaw-adlaw ginahambalan niya si tatay niya nga kuwaon niya ang party, kuwaon niya ang party. So ginhatag ni tatay nila ang iya nga party. Ang iya ginhimo amo ini nga naglaya siya dito sa malayo gid nga lugar nga hindi mabalaan ni tatay niya kundi siya nagkadto. Amo ini ang nasili nga sala. Ang sala amo ang pagpalayo naton halin sa Dios, katulad sa prodigal son o kanang bata nga naglayas, nagpalayo gid siya halin sa iyang amay. Kag pagkadto niya, pag-abot niya dito sa isa ka malayo nga lugar, ang ginhimo kay damo man siya kwarta, nagpangamigo siya dito sa madamo nga mga amigo, mga lalaki kag mga babay, ang iyang nahimo nga mga abyan, kag adlaw-adlaw nagakaon sila, nagaininom sila, nagasinadya sila, kag tubtob nga naubos ang iyang kwarta, sang kaon, sang inom, sang sugal kag ibad pa nga kalibutano na kalipay nga ginagastuhan niya pagkaubos sa iyang kwarta, may problema na siya. Ang iyang mga abyan nagpalayo na siya, mga lalaki kag mga babae wala na siya ginsapat, so hindi na siya makakaon sang gusto kay man wala naman siya kwarta, kag dako nga gutom ang iyang ginsugata sa sina nga lugar. So tungod kay wala naman siya kwarta, daw hindi na siya kaon, nagpangita siya obra. Kag ang obra nga nakita niya amo ang pamahog sang baboy. Nakakita siya amo nga may pigiri damo baboy, kag siya amo ang manugbahog, nagapakaon sang baboy adlaw-adlaw. Pero dugmo naton ay ini nga bata, wala na siya maanad obra sa ilang balay. Kay dito sa ilang balay, damo man pagkaon, damo man sila sulugoon, kag wala siya naanad sang magbugat nga trabaho. So hindi siya kagwanta sina nga klase nga trabaho. Kag tungod kay kulang iyang kaon, nagahandom lang siya nga magkaon sang maayo-ayo, nga pagkaon nga nalakot sa bahog sang baboy.
So daw medyo mabudlay na, kay makao na lang siya, sang bahog sang baboy, tungod kay gutom na siya. Kag sa tungod siyang masubok nga pagkabuhi dito, kay nagrebelde man siya, gintalikdan niya man ang iyang amay, nakapanumbalik ang insakto niya nga huna-huna, kag nagsiling siya, dito sa balay, may madamo sang pagkaon. Ang amon mga sulugoon dito, may maayo nga pagkaon. So siling niya mas maayo pa, nga mabalik, mapuli ako sa amon balay, kag magpangayo sing patawad kay tatay. So pagka huna-huna niya sina, gintalikdan niya ang pigiri, ang mga baboy, gimbiyaan niya. Siguro ma-imagine naton nga nagsiling siya, goodbye mga baboy, mapuli ako sa balay, kag mangayo sing patawad kay tatay. Sang naglakat niya siya, wala bulubalikid, puli siya sa ila, sa dalan pa lang siya, wala pa kaabot sa ilang balay, nakita siya ni tatay niya, ginsugata siya ni tatay niya, kag ginhakos siya ni tatay niya, kag siya naghambal, sa ginmemorya niya nga daan ng hambal, nga nagpangayo siya siyang patawad, kag nagsiling siya sa iyang amay, amay kung patawaron nimo ako, kabiga, bisan kabigon, mo na lang ako nga imong sulugoon. Pero ang amay niya nga nahigugma, nagpatawad sa iya, naluoy sa iya, naghambal sa iyang mga sulugoon. Siling siyang amay, kuha kamo sang pinakatahong mabayo, dilargo, sapatos, kag pinakatahong nga singsing, kag magkinasadya kita, magapunsyon kita kay ang akon anak, sang una napatay, pero karon nabuhi siya. Sang una nagpalayo siya, pero karon nagbalik siya. Amo ina ang dagway sang ginasiling nga paghinulsol. Katulad sang bata, gintalikdan niya ang mga baboy, kag nagbalik siya kay tatay niya. Talikdan naton ang sala, kag magbalik kita sa Ginoo. Amo ina ang dagway sang matutuod nga paghinulsol, biyaan ang sala, kag magbalik sa Dios. Pero kung ang tao maguntat man lang siyang bisyo, siyang sala, kag wala man siya nagbalik sa Dios, hindi ina amo ang matutuod nga dagway sa paghinulsol. Liwat solito nakon, may duha ka side sa paghinulsol. Ang una, biyaan ang sala. Ikadua, magbalik sa Ginoo. Kaya ang Diyos handa sa pagpatawad sa aton kung kita magbalik dira sa iya. Suno sa ginhambal sang Bible nga wala sang isa ka tawo kaya gagsikway sang Diyos kung kita magtalikod sang aton mga kalapasan kag magbalik dira sa iya, mangayo sang kapatawaran sang aton mga sala. So ang Diyos nagahambal, suno sa ginhambal sang Bible, nga ang tanan nga sala pwede mapatawad sang Diyos, pero ang kondisyon amo ini nga dapat naton hinulsulan, ituad naton ang aton mga sala sa tubangan sa Ginoo. Kag ini nga kamatuoran, tama gid ka importante nga aton buhaton, kay una sa tanan, amo ini ang ginawali sang mga kaanakan sang Diyos sang una. Si John the Baptist, pag makita nato nini sa Mateo 3:2, nagasiling siya, sa iyang pagpangwali, siling niya, maghinulsol kamo sang inyo mga sala, kay ang ginharian sang Diyos malapit na lang. Kag hindi lamang si John the Baptist amo ang nagwali sina, kundi ang mga 12 ka-apostols, ang 12 ka mga apostoles ni Kristo. Kag ini makita naton sa Marcos kapitulo 6 versikulo 12, nagsiling ang mga apostoles ni Kristo
nga dapat gid nga kamo maghinulsol sang inyo mga kalapasan. Kag ini nga kamatuoran hindi lamang nga naghambal sini si John the Baptist, hindi lamang nga naghambal sini ang 12 ka apostles, kundi si Kristo mismo. Dumdumo naton nga si Kristo nagpabaptize sa mga 30 na ang iyang edad. Kag sang tapos siya nabautisohan, nagsugod siya siyang misyon. Ano iyang misyon? Ang pagwali kag pagpanudlo sa mga tao na nungod sang kaluwasan sang ilang mga kalag. Kag sang pagsugod ni Kristo sang iya hilikoton sa sininga duta sa mga 30 na ang iyang edad, tapos siya nabaptisuhan, naglakat siya kag nagpangwali, kag iyang wali parehas kay Jan, nagasiling siya, maghinulsol kamo sang inyo mga sala, kay ang ginharian sang Dios malapit na, yari na, nag-abot na ang ginharian. So si John, si Jesus Christ, ang 12 ka apostles, nagpangwali kag ang ilang wali, amo ang paghinulsol sa mga sala. So dapat kid gali ang tao maghinulsol agud na makaangkon siya sang kapatawaran siyang sala, kag maangkon niya ang kaluwasan, ang kabuhi nga wala sing katapusan. Si San Pedro mismo sa Acts chapter 2 versikulo 38, sang pag-abot gid sang Holy Spirit nga ginsaad sang Dios nga ipadala sa duta, pag-abot sang Holy Spirit na record sa Acts chapter 2, nakahambal sila sa mga nagkalain nga mga lingwahe, kag si San Pedro nagtindog, kag yang wali amo ini siling ni San Pedro, yadtong Kristo nga ginlansang sa cross, napatay, ginlubong kag nabanhaw, amo yadto ang Kristo nga ginpadala sang Amay, amo yadto ang Mesiyas nga ginpadala sang Amay, agud nga makaangkon kita sang kasiguruan sang aton mga kalag, kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. So mga tao natandog ang ilang balatyagon, kay nahangpan nila ng Kristo gali, amo yadto ang manuluwas, ang Kristo nga ginlansang sa cross. Sa natandog ang ilang balatyagon, nagsiling sila, mga sir, siling sa mga tao, ano ang amon karon pagabuhaton, kabalo ka kung anong sabat ni San Pedro, siling niya, dapat kamo maghinulsol o kung magbiya sang inyo mga sala, kag magpabaptize kamo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Inaamo ginhambal ni San Pedro sa mga tao, kag mga 3,000 ka mga tao ang nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa ilang mga kabuhi, kag nagpabaptize sila sa ngalan ni Ginoong Hesus. So ini amo ang labing importante nga mensahe. Ano nga mensahe? Nga mensahe nga dapat ang tao maghinulsol sang aton mga sala. Ginwali ni San Pedro, ginwali ni Ginoong Hesus, ginwali sang 12 ka mga apostoles, kag ginwali ni John the Baptist, kag dapat nga aton ini masalo subong kag mahupta naton nga kinahanglan naton nga maghinulsol kita sang aton mga sala. Pero mayadi diri nga mga pulong sa 29 tubtob sa 30. Marcos 3:29 tubtob sa 30. Ang akon ginhambal kay ina amo nga ang Dios sarang makapatawad sang aton sala kung kita maghinulsol. Pero tan-aw naton ang 29 tubtob sa 30. Diri nagasiling, pero ang tao nga naghambal sing malain batok sa Espiritu Santo,
Hindi gid mapatawad kay siya nakahimo sang sala nga wala sing katapusan. Ginhambal ini ni Hesus kay may iban nga nagasiling may malaot nga espiritu sa iya. Ang una nagasiling ang 28 nga ang sala nga ato nahimo sarang mapatawad sang Dios. Ang tanan nga sala sarang mapatawad ni Ginoong Hesus. Pero direya sa idalom naghambal siya. Pero may sala nga hindi gid mapatawad sang Dios. Bisan san-o. Ano ini nga sala iya nga hindi masarangan sang Dios sa pagpatawad? Ginasiling ina sang Bible nga sala sa pagpasipala sa balaan nga espiritu. Ang pagpasipala sa balaan nga espiritu, sala nga hindi mapatawad siling sang Bible. Kay man, ang balaan nga espiritu, amo ini ang gintugyanan sang Diyos nga Amay, kag Diyos nga Anak, si Jesus Christ, sa pagtudlo sa aton sang tanan nga mga butang. Ginsaad ini, kag ini nasulat sa balaan nga kasulatan, ilabi na gid sa John chapter 14, nga si Kristo nagahambal sa iyang mga gintutunan. Siling ni Kristo sa ila, hindi ako makapakikupod sa inyo sa tanan nga panahon, kay magabalik ako sa akon Amay, sa tapos nga ako mabanhaw. Siling ni Kristo sa ila, pero ang Amay magapadala sa inyo sa akon ngalan sang balaan nga espiritu. Pagbalik ni Kristo sa langit, ipadala sang Amay sa ngalan ni Kristo ang balaan nga espiritu. Kag si Kristo naghambal sa ila, kag ini ang balaan nga espiritu, amo ang magatudlo sa inyo sang tanan nga mga butang, kag magatudlo sa inyo, magapahanumdom sa inyo sang tanan nga akon ginhambal sa inyo, agod nga hindi kamo magkalipat. Ang balaan nga espiritu, siling ni Kristo, amo ina ang magahambal sa inyo sang tanan nga mga butang. Tanan, wala sang bilin. Ang tanan nga butang, igahambal sa inyo sang balaan nga espiritu. Ang balaan nga espiritu, amo ang magatudlo sa inyo sang tanan nga mga butang nga may kaangtanan sang kamatuoran, may kaangtanan sang Diyos nun nga mga bagay, itudlo ina sa inyo sang balaan nga espiritu. Kag tungod sina, ang Bible nagatudlo sa aton nga ang balaan nga espiritu amo ang aton manunudlo. Kag kung hindi kita magpati, magtuo sa ginatudlo sang balaan nga espiritu, ina isa kapasipala sa balaan nga espiritu. Kag kung pasipalahan naton ang balaan nga espiritu, siling sang Bible, hindi ako naghambal, ina nga sala, hindi gid mapatawad kung pasipalahan naton, kung isikway naton ang mga ginatudlo sang balaan nga espiritu, manungod sang kamatuoran nga may kaangtanan sa ginakisiling naton Diyos nun nga mga kamatuoran. Okay, paano naton mapasipalahan ang balaan nga espiritu? Mapasipalahan naton ang balaan nga espiritu kung isikway naton si Kristo. Kung ang ginatudlo ni Kristo, hindi naton pagbatonon. Kung si Kristo, hindi naton pagbatonon.
Hindi naton siya pagtuuhan kag saligan ina pasipala batok sa balaan nga espiritu. Dumdumon naton nga si Kristo sang diri pa siya sa duta, nagpakilala siya sa mga tao. Ilabi na gid sa mga Hudiyo, ilabi na gid sa mga Parisiyo nga nagakontra siya. Nagpakilala si Kristo sa ila nga siya amo ang bugtong nga anak sang Dios. Nagpakilala si Kristo sa ila nga siya halin sa langit. Nagpakilala si Kristo sa ila nga siya anak sang Dios. Siya ang Mesiyas, siya ang manuluwas nga ginpadala agud nga magluwas sa aton gikan sa silot sang aton mga sala. Kung igasikway naton ina nga mga kamatuoran, ina isa kapasipala sang balaan nga espiritu, kay ang balaan nga espiritu amo nagadihon sang aton mga kabuhi agud nga mabaton ina naton nga mga kamatuoran. Pero kung hindi kita kagisikway naton ina nga mga kamatuoran, ina pasipala sa balaan nga espiritu, kagang Bible nagasiling ina nga sala hindi mapatawad. Kay ginsikway naton ang dalagko nga mga kamatuoran na nungod kay Kristo nga ginatudlo sang balaan nga espiritu sa aton. Tugdumon naton nga kita nga mga tao tawhanon kag hindi kita makaintindi sang Dios non espirituhanon nga butang kun ang balaan nga espiritu hindi magtudlo, magdihon sang aton balatyagon, magdihon sang aton huna-huna sa pag-intindi sang espirituhanon nga mga butang. Kung nahangpan manaton ang ginatudlo sang Bible, kung nahangpan manaton ang ginatudlo ni Ginoong Hesus, ina tungod kay ang balaan ng espiritu nagabulig sa aton sa pag-intindi sinangtanan nga mga butang. So amoy na nga ang Bible nagatudlo nga ang balaan nga espiritu amo ang aton manunudlo, kay hindi naton kaya nga mahangpan ang Dios non espirituhanon nga mga butang kung ang balaan nga espiritu wala nagadihon sang aton kabuhi sa pag-intindi sinandalag ko nga makamaturan. Pero sulito na kon kung isikway naton ang mga kamatuoran nga ginatudlo sang balaan nga espiritu sa aton, hindi ina mapatawad nga klase sang sala. May isa ka kamatuoran kagini na siling sa John chapter 8 verse 24. Nagsiling si Jesus Christ ang diri pa sa sabuta. Siling niya, kung hindi kamo magtuo sa akon, mapatay gid kamo dira sa inyong mga sala. Okay, ano ini nga sala? Sala sa di pagtuo kay Kristo. Then ang balaan ng espiritu nagapaintindi gid sa aton nga dapat kita magtuo sina nga Kristo, kay siya lamang ang bugto nga manulwa sa sining kalibutan. Wala na sing iban nga saligan naton. Kakon isikway naton ina nga kamatuoran nga ginatudlo sang Bible, ginatudlo ni Kristo, ginatudlo sang balaan ng espiritu, then siling sang Bible, kung hindi ikaw magtuo sina nga Kristo nga aton manuluwas nga ginatudlo sa aton, then siya mapatay gid kamo dira sa inyong mga sala, kay wala napatawad ang aton sala, kay wala man kita nagtuo kay Kristo. Then ang kamatayon mag-aabot, kag amo na siling niya, mapatay kamo dira sa inyong mga sala, kay wala mapatawad ang inyong mga sala. Dumdumo naton ang isa ka istorya sa panahon nga ginlansang si Jesus Christ. Paglansang kay Jesus Christ, may duwaman ka buyong kawatan kriminal
nga ginlansang upod dito sa iya. Ang isa sa wala, ang isa sa tuo, puro ini sila nga duwa makasasala. Si Kristo sa tunga nga wala iya sala. Kag isa ka tawo nga buyong nga kriminal naghambal. Siya kung ikaw anak sang Dios, luwasa ang imong kaugalingon. Kung ikaw ang Kristo, kung sa aton pamanluluwas, luwasa ang imong kaugalingon, kag luwasa man kani. Ginsabdong siya sang isa, kakawatan man nga kriminal. Siya hindi ka maghambal sina, kita iya mga makasasala, kag nagakabagay lamang nga silutan kita sa sininga kamatayon. Kag nagsiling ang isa kakawatan, pero siya, gintudlo niya si Kristo, wala sing sala. Nakahibalo siya nga si Kristo wala gid sing sala. Kag tungod sina naghambal siya, siling niya, Ginoo, dumduma ako kung dito na ikaw sa paraiso. Kung dito na ikaw sa langit, dumduma ako. Kag si Kristo nga nakakita nga naghinulsol siya sayang sala, nagsiling si Kristo saya, karon dayon upod ka sa akon ginharian, karon dayon upod ka sa akon sa paraiso. Dira dayon ginpatawad siya sayang sala. Pero ang isaya katawo nga wala maginulsol, napatay siya dira, upod siyang sala tungod kay wala siya ginpatawad, wala siya mapatawad, kay wala man siya magtuo, kag wala man siya naghinulsol sa iyang sala. Amo hindi nga nagsiling si Kristo nga kung hindi kamo magtuo sa akon, mapatay gid kamo sa inyong mga sala. Mapatay kamo nga wala ginpatawad dira sa inyong mga sala. Kag ginahambal ina ni Kristo sa mga tao, sa mga Hudiyo, sa mga Parisiyo nga wala nagtuo sa iya. So amo ini nga atong gid binagbinagon nga may sala gali nga hindi mapatawad, ang sala nga pagsikway sang mga ginatudlo sa aton sang balaan nga espiritu, nga si Kristo amo lamang ang bugto nga manuluwas sang kalibutan. Kung isikway naton ini nga kamatuoran, then siling sang Bible, ginpasipalahan naton ang balaan nga espiritu, kag tungod sina hindi kita mapatawad sang aton mga sala. Aton tanawon nga ang kabuhi sa sining mga tao nga na-record rin sa Bible, nga nagsikway sang bugot kay Kristo, nga amo ini ang ginansiningkanan sang Bible nga hindi gid mapatawad, kay ang ilang kabuhi tama gid kasirado. Hindi gid sila magpati sa mga kamatuoran nga napagkit sa balaan ng kasulatan. Kag kabalo ka, imbis nga magtuo sila kay Kristo, amo ining pulong nga pasipala sa balaan nga espiritu. Kabalo kita kung ano ginhambal nila kay Ginoong Hesus sa Marcos 3:22. Ang ginhambal sa sining mga tao nga tama gid kahugot sang ilang utok kag balatyagon, hugot-hugot gid nga pagsikway kay Kristo. Ang ginhambal nila kay Kristo amo ini nga si Ginoong Hesus may demonyo sulod sa iyang kabuhi. May demons. Ginhambal nila ini tungod kay si Kristo nagpang-ayo sang mga tao nga may balatian. May gahom siya bisan sa pagbanhaw sang patay. Kag si Kristo may gahom sa pag-ayo sang bungol, sang bulag, sang apa, sang mga lupog. Ang siling-sini nga mga tao amo ini nga si Kristo ginhatagan ni Satanas sing gahom. Ang iya gahom hindi halin sa Dios, pero ang kamatuoran niya amo ini nga ang gahom ni Kristo
sa pagpangayo sa bisan ano nga sahi sang balatian, naghalin sa Espiritu sang Dios, naghalin sa Dios, hindi kay Satanas. Pero ang siling siniya ng mga tao nga nagsikway kay Kristo, siling nila si Kristo may demonyo. Amo ina nga nakapanayo siya sang balatian. Siling sa mga tao sa Mateo 12, Kapitulo 24, sining nila ang gahom ni Kristo sa pagpangayo naghalin kay Satanas. Amo ina ginahambal nila. Kag sa Marcos 3:21 nagsiling pagid ang mga tao nga wala nagbaton kay Kristo, sining nila si Kristo nabuang ina siya. O amo inang pasipala nga ginhambal nila kay Hesus sa Marcos 3:22 nagsiling pagid ang mga tao may malaot nga espiritu nga ara sa iya. So aton pa ginpusi siya sang evil spirit. Inaamo ang ginhambal sang mga tao sa iya, ang mga tao nga nagsikway sa iya. Kag kun aton pagid hatagan sing panahon, may ginhambal sa lalgiri nga tama gid kasakit. Kag ini amo makita sa Marcos o kun sa John chapter 8. John chapter 8 verse 48 akon basahon. Ang mga Hudiyo nagsabat kay Hesus, hindi bala husto ang amon ginsiling nga ikaw isa ka Samarianon kag gingamhan ka sang yawa. Grabe ini nga hambal sang mga Hudiyo sa iya. Ang siling sa mga Hudiyo sa iya amo ini gingamhan ikaw sang yawa. Kag amo ini nga naghambal kami nga husto gid kami nga ikaw mayawa. Siling ina saya okay tan-aw naton ang isa pagid kapulong nga ginhambal nila kay Ginoong Hesus. Kag ini makita naton sa 52 nga nagasiling John 8 versikulo 52. Ang mga Hudiyo nagsiling sa iya, karon napatod gid namon nga gingamhan ka sang yawa. Grabe ang pulong. Siling sining mga Hudiyo nga nagsikway kay Kristo, sining nila karon patod gid 100% sigurado gid kami nga ikaw si Kristo. Siling nila gingamhan ikaw sang yawa. Amo ina ang ginasiling nga ginabalik-balik naton pagpasipala sa balaan nga naton nga Dios nga amo si Kristo. Pagpasipala ina sa iya, batok ina sa balaan nga espiritu, pasipala ina sa balaan nga espiritu. Ang ilang pagsiling nga ikaw may demons, ikaw mayawa, ikaw gingamhan ni Satanas, pasipala ina batok sa Espiritu Santo. Kag amo ina ang sala nga ginasiling sa Bible nga hindi gid mapatawad ni Kristo. Kay pasipala ina batok sa balaan nga Espiritu. Kay ang balaan nga Espiritu sang Dios nagatudlo sa aton nga si Kristo anak sang Dios, nga si Kristo nagkari sa kalibutan agod nga makaangkon kita sa kaluwasan. Si Kristo amo ang Mesiyas nga magaluwas sa aton. Pero ano yang siling sa mga tao? Siling sa mga tao hindi. Ang wala nagtuoy kay Kristo, nagpasipala sila, kagila pagpati amo nga si Kristo gingamhan ni Satanas. Di anong mapaabot nimo sina? Maluwas pa balay na ang tao nga tama kahugot ang ilang pagsikway kay Kristo. Gusto ang Bible nga ina nga sa isang sala nga amo ang pagpasipala sa balaan ng Espiritu, hindi sarang mapatawad sa Diyos.
Kaya ang Diyos nun nga binuhatan ni Kristo diri sa duta, ginpabanod nila nga himo ina ni Satanas nga nagpuyo sa lawas ni Kristo. Mga kautoran sa siningation, dapat naton talupandon ang kamatuoran nga nagsilinggit si Kristo sa John chapter 8 verse 24 nga kung hindi kita magtuo sa iya nga siya amo ang Mesiyas, ang bugtong anak sang Dios, ang manluluwas, kung hindi kita magtuo sa iya, siling ni Kristo, mapatay kamo dira sa inyo sala. Agod nga mapatawad kita sang aton mga sala, kag hindi kita masilutan sang silot sang aton mga sala. Sa siningation, magpaubos kita sang aton kagalingon, isurrender naton ang aton mga kabuhi dira kay Kristo, tuuhan kag batonon ta siya sulod sa aton mga tagipuso. Mga kautoran, madamong salamat kag kabay nga kalinom kag pagidait nga dalin sa Dios magapabilin gid sa aton mga kabuhi tubtob sa balay katapusan. Amen.